sang bago nga marketing strategy ang mga drogista sa pag-supply sang illegal nga droga. Ini ang base sa assessment sang Philippine National Police o kon PNP kag Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Suno kay Police Brigadier General Jack Wangki, Direktor sang Police Regional Office o kon PRO6, ginapasalig sa mga drogista ang ilang nga mga dealers nga wala sang dapat nga kabalakan kon madakpan, inibangod madamo sila sang supply sang illegal nga droga. Bangod sa pasalig sa mga drogista, madamo ang mga dealers nila ang nagakaengganyo, rason nga plano man sang kapulisan nga maghimo sa mga estratehiya agud madakpan ang mga ini. Yung strategy nila para hindi sila mawala sa sa circulation o hindi sila kumbaga pangbahay moral sa kanilang mga dealers na pag nahulihan kayo, don't you worry, marami pa tayo, dadagdagan pa namin yan. Parang ganun, kaya parang nakikita natin na hindi humihinto. So these are all strategies, marketing strategies ng mga sindikato. Nagpasalig naman ang kapulisan sa publiko nga may ara ini sa mga tikang agud mapapas na ang iligal nga droga sa rehiyon. Kagini si K5 Nicole Castañeda Tiprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.